Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapi syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 38 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi Banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Dere sa programa Iloilo Night Watch, mata kag dulunggan sa atong mga listeners kag mga viewers paagi sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Update ninyo kami sa amon nga pagpangalagad sa subong Agosto 5, 2021. Palihog like, share kag follow sa amon nga Facebook page Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Standby sa ato nga mga listeners, dugay-dugay, check nato ng Pag-asa Iloilo. Ibaloon naton sitwasyon sang panahon. Ito Rodney, bat mayong gabi. Matamat na to recover. So standby lang sa aton mga listeners nga mga Pinoy, mga Ilonggo, nga yara sa iban nga pungsod. Okay lang kamo dira tanan. Kabay pa nga okay lang kamo tanan. Hindi blaswet. Maulano na naman. Para naman Orlando. Sige na naman ulan. So standby na sa atong mga listeners, standby. Kaya i-check nato nanay ang Pag-asa. Standby sa aton nga Pag-asa. Iloilo Newsline Weather Update. Yara sa atong alinya si Engineer Rafi Tapales. Engineer, mayong gabi si Johnny Diaz sa Iloilo Newsline. Yes, may mabay sa tanan. Ari ang latest update sa panahon karong adlaw, Agosto 5, 2021. Ang southwest monsoon ang paday nag-apekto sa pungsod bagon sining sistema. Western Visayas maka-experience sa magalumo na kalangitan, may lapta-laptang mga pagulan, pagpanagog kag pagpangilat. Tugay isang habagat o kung southwest monsoon, kasaran ang halin-halin na bagat na nakatunggan na magapabilin sa Western Visayas, kadagatan sa siling mga lugar, kasarangan ng mga pagbalon. Temperatura sa buong adlaw magaling sa 26 tugtog 33 degrees centigrado. Ang adlaw nagtunon alas 6:12 kag inimamutlak buwas alas 5:39. Yan ang latest update sa panahon alin diri sa Pag-asa Iloilo. Rapi Tapales ngayong gabi. Engineer Tapales, madamong nga salamat kag mayong gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Kwarentayon minutos na nakaligad sa alas 8. Sa mga listeners naton kag mga viewers, yari ang aton nga mga headline. Aklan Governor Florencio Miraflores
nagapilar sa Interagency Task Force nga ipaidalo mga probinsya sang Aklan sa MECQ bangod sa pagsaka sang numero sang infections. Vaccination sa syudad sang Iloilo nagapadayon. Super spreader event ginalikawan sa mga managers sa vaccination sites nga hindi matabo. Sa dugang nga informasyon, financial aid sa tanan nga kabanwanan sa probinsya sang Iloilo under sa ECQ, naubos na download sang DSWD. Municipal ordinance nga nagaregulate sa mga matunog nga sound system kag mga gahod nga makadisturbo sa mga naga-online nga mga estudyante kag manunudlo na talana nga ipatuman sang banwa. 42 minutos na nakaligad sa alas 8 kay Janjan sa Pio may lang nga pagpamati. Anom ka wanted person sa probinsya sang Iloilo nadakpan. May ginbuno sa Sara kag may ara pagid nga sunog sa banwa sang istansya. Dahil lang gid naglapaw. Ha? Check na ba? Guimaras Governor Samuel Gumarin nagpagwa sang order nga nagadumili sa mga foreign tourist nga makakadto sa mga tourist destinations sa Guimaras. Border restriction sa mga kabanwanan sa Antique, tama, ka-stricto. Kag COVID-19 updates sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. Tres minutos na nakaligad sa alas 8. Nagapamati kamo sa gyapon diri sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Sa mga empleyado sa More Power, mayong gabi. Mayong gabi man kay MJ Catalan Estember watching from United Arab Emirates. Kag kay Theripaz Rojo. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sa pertahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. Tingwan naton nga i-check una ang aton nga guest para mabalan naton ang parte ni sa tagtaganay ni sang financial aid niyo, no? Sa mga kabanwanan kay ti sa syudad ara na ginasugdan na sa kabanwanan na download na tanan. Ibaloon naton dugay-dugay sa spokesperson sa Department of Social Welfare and Development 6. So, why pa? Ginatawgan pa ni sa aton technical partner. Sa aton nga mga listeners nga nagapamati, mayong gabi. Leo ko, tamiya mo na, Sweta? Loadlift Trading and Services. Isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336. Sa liwat, 0939-812-6336. O kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Sa mga gwardya sa Ceres Terminal mayong gabi,
sa mga empleyado dira sa Valia Car Transit Incorporated, halin sa branch manager pakadto sa Idalom, mayong gabi sa inyo nga tanan, sa mga porter kag sa mga vendors, mayong gabi man. Salamat sa pagmonitor diri sa Iloilo Newsline hasta sa mga gwardiya da, tanan nga mga gwardiya nga naga-monitor. Thank you so much. Good evening man kay Karam Estember. Mayong gabi. Dira man sa Cebu. Okay, Melrose Villarin Pinida kag sa iya da nga bana kag sa mga kabataan nga naga-monitor dira, no? Consultant ni sa Tudiiko, no? Naga-feedback sa gani. Tiga matamat naman, no? Hindi gutok ang mga hospital, no? Amat-amat na. Die down. Unlike sang nagliga nga si Mana, grabe gid kunok gutok to. Budlay, puno-puno gid ang mga ICU. So amo na bulubudlay. So amo ni nga subong daw amat-amat na die down. Sabay pa nga halong-halong gid kita ha sa COVID. Ilabi na ni sa Delta variant nga daw gamat-amat mandamo. So, hindi kita maghatag sang kumpiyansa kung mahimo, sok-sok gid kita sa gyapon sang maskara kung si Governor Arthur Toto defensor pa. No, maskara o kon face mask. Tanawan nyo sa Aklan. No? Grabe itong damo to sa mga infected to. Gapangayo na to bulig ang gobernador. Base karon malabot naton ang gobernador sang Aklan. Good evening kay Juris Jade, kay Tarpas Ro, kay Marijoy Castiva. Gusto niyo magbakas ng itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, pres kakag barato. Ang Egger Farm, ginapanagiyahan nanday William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Sa liwat, 0947-856-4729. Sakay Toto da Joey, no? Kag sa kay Ate Marie, mayong gabi sa mga kabataan nila. Mayong gabi gid sa inyong tanan. Dira man kay Nunoy Mark, ga monitor sa glito. Ato sa sagwa na subong. Kay kung makasignal sa gina play gina replay. Ay na mabalaan mo kung ano mga nagaklay na bo diri sa Western Visayas, at least updated ikaw dira sa mga impormasyon. Kay ka ship captain Roel Malones, kag kay nutritionist Cheryl Silauso Malones sang Sagay City, Negros Occidental. Mayong gabi. Kay Commander Edison Diaz sang Philippine Coast Guard. Mayong gabi. From Karam Estember, good evening. Ginatamyaw ya ang iyakapid sa crossing dayong kay Tikaw kag kanday tiyaon kag kanday Tiyay Meli kag kay Mama Bening. Tito mo Karam na. Tito mo Tikaw. Ang gabi lang kanday Tiyay Meli. Okay lang ka mo dira. Si Lula mo Mili. Okay na na ara na siya. Connect na siya. Okay pa. Kung kita na tawag para nga hindi kita madelay sa oras tao. Gusto nyo magbakas ng preska nga isda? Kadto kamo sa Crossing Pacho, Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Nadyama. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ila nga lutuan kamo, kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Okay. So yara na sa atong linya ang spokesperson sang DSWD6.
Miss May Rago Castillo. Miss May, mayong gabi, si Johnny Diaz upod mo, kag si Sweet Don. Mayong gabi. Hello, Miss May. Hello, mayong gabi. Yan get. Miss May, mayong gabi. Okay, ara na? Good evening, John. Mayong gabi. Da okay man da sulod namon si mo? Mayong gabi, Johnny. Mayong gabi sa tanan nga tagpalamat. Oo. So da okay lang amon sulod dira sa imo subong Miss May? Okay lang sulod namon dira sa imo subong? Hello? Okay lang ang sulod namon sa imo subong? Siling kong sulod namon Okay. dira sa imo. Okay, Okay, lang. batian ta ka, Johnny. Okay. Okay man. Oo. Miss May, gusto lang namon mabalaan ang financial aid ni no nga pang-download nyo sa mga kabanwanan. Kompleto na ini sa mga natagan ng mga kabanwanan sa probinsya sang Iloilo nga under sa ECQ. Correct, Johnny. So, kompleto na inata na. Naka-transfer na kami sang pondo sa tanan nga LGU. Oo. May ara nga mga LGU naghambal nga sobra kuno ang gin-download ninyo. So, hindi lang ini sa para sa mga pumuluyo dira hasta sa mga naalangan pwede ini mahatagan. Ang pondo, ginbase naton sa 2019 nga population sa nga kada LGU times 4 members nga maximum nga pwede ma-cover Johnny. So, amon ina ang budget nga gin-transfer sa kada LGU. Oo. How about ya sa may mga naalangan bala nga dito ini sila sa ibang nga probinsya ugaling diri sila nagatrabaho sa syudad sang Iloilo. So pwede man sila nga makakuha sa financial aid. Yes. Pwede ang mga na-stranded diri or Oo. mga borders. Oo. Kay bisan ang mga temporary residents, pwede sila makakuha sang bulig. Basta ari sila diri sa pion sang ECQ. Oo. May ara nga nagapamangkot no nga mga kauturan naton nga kun sobra bi ang kwarta nga gin-download sa LGU. Anong matabo sa kwarta mabalik ma-revert ini? Correct, Johnny. So kung may ara gid man sang sobra nga pondo, kag nabayaran na yang tanan nga kinanglan bayaran sang LGU. Oo. Ang pondo i-refund na nila sa DSWD. Kay kinahanglan ma-liquidate nila mo. Oo. I-liquidate nila with the listahan ng beneficiaries, kung pila ang amount sang ginbayad nila, pila ang ginreleasean nila, and then ma-refund sila sa DSWD sang amount nga wala nila nagamit, and the money will revert, mabalik sa National Treasury. Oo. May ara pagid no nga nagapareho kay na diri sa syudad sang Iloilo. Nga hindi may payout na to na may panghatag na sang financial aid no. May ara yang valid ID no. Pero may ara gyud nagpa-present sang iyang national ID. Galing kay way sang perma hindi mabaton. So ang kinanglan valid ID nga may perma gid. Valid ID na, Johnny, kay kung sa amon, importante nga mo pirma mo para ma-compare ina sa payroll. Oo. Kay nag-release kwarta ang government. Pero that it will also be record back, anay, Johnny, sa amon man nga office. Kay i-verify na mo, no? Kay with the new ID system balik. Pero basic, ever since mag-release kwarta, required na ang may ID. Bisan valid ID lang yun Johnny. Basta may firma, any government issued ID. Kung problema, hindi lang wala sila ID, pwede man ang barangay maka-issue ng ID, Johnny, para hindi na mabudlayan ang patuloy. Oo. Kay ti amo man lang to kay ang question nila, yan national ID na ni
galing ang national ID, why dira perma, no? Ang iban nga valid ID, ti ara may perma, amo to ang dapat i-honor kay ti amo na nabutang sa requirements. Okay. Oo. So, pwede Johnny, para nga ma-facilitate na lang, kag matigayo na lang kid, kag mabuligan na nga itong mga kauturan. Sa barangay, pwede na sila nga daan ka pangayo sa valid nga ID. Kaya sa barangay, issue man sila sang ID mo. Oo. So far subong, no? Kay sige nang tagtaganay sa mga beneficiaries. Why pa sang banwa nga nakatapos na payout o kung sakop nga nasakpan abis ang ECQ nga naka-report na sa DSWD6. So may ara na sa mga banwang dalag ko ng ilang accomplishment dyan. For example, ang niya, as naman ang ilang accomplishment, although wala pa man nila natapos yet. Ang anilaw, also tapos. Also, nakadako naman ang ilang accomplishment sa distribution dyan. Pero most ongoing pa ang releasing. Okay. Miss May, thank you so much gid sa tiniyon nga ginatag ni mo dire sa amon sa Iloilo Newsline. Mabuhay ang DSWD. Thank you so much. Thank you. Okay, mayong gabi. Nabatian ng spokesperson sa DSWD6, Miss May Rago Castillo. So, na-release na tanan, na-download na sa DSWD6 ang tanan-tanan nga kwarta sa mga kabanwanan. Kung pila ang sensus nila sa nagligad nga tuig, 2019 nga sensus, amo ina ang ginhatag nga kwarta. Kung may ara man nga sobra kag kung may ara nga naalangan dira, may mga borders, may mga trabahante nga naalangan, no? Nga nagapauli sa iban nga lugar, pwede ini sila mahatagan. Okay? Kag kung parte naman sa requisitos, kinanglan valid ID, di may nagapresent sang national ID. Galing way na perma, kinanglan sang DSWD para ma-counter-check ang inyo dira nga specimen o consignature. Dapat ang inyong ID nga gamiton nga valid ID may perma. Pwede kamo kapangayo sa inyo barangay pananglitan nga wala kamo sa nga GSIS ID. SSS ID, why kamo sa PhilHealth ID, pwede kamo pangayo tos barangay nga permado na sang punong barangay. So ang national ID na ya, why da perma hindi na pwede, no? I-deliberate pa na sang DSWD. O klaro? Ay kay na may ara nga nagpresent mo sang national ID. Ting national ID, why da nga dan perma, why nila ginbutang dang ginpermahan nimo to, no? Nga kanang abi nila electronics generated abi, no? Ginbutang da sa card mo, ID card mo nga national ID, why mabutang da? Kinanglan mo gid sang iban nga valid ID nga may ara ka nga perma. In punto alas 9, more power Iloilo, bringing more to life. Gapangita bala kamo sang rehistrado nga veterinarian agod mapacheck-upan sang inyo mga kasapatan. Mag-consult kamo kay Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga mga sapat. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalaan nyo kay Doc Ronnie Galia. On minuto ka
mag alas 9. Yakadunlan man ko ba? No? Ibalon naton ang sunod naton nga topiko. Parte ni sa pagsaka to sa numero sa mga na-infect sa probinsya sang Aklan. Tingwan tang malabot si Aklan Governor Florencio Jobin Miraflores para mabalanta kung ano ng sitwasyon nila dito. Ay isa pa ka problema nila ang parte ni sa cremation. May mga instruction na si Governor Miraflores sa mga LGU nga magpangita sa pamaagi nga lulubnganda kung mayara nga positive sa COVID-19. No, nga mapatay bla. Kaya nagambal nga daan ang taga Higato Abisiya base mga 2 weeks kag base maka-resume sila sa pagpamaton sa mga patay ngalin sa iban nga probinsya. Pero kung diriya sa syudad sang Iloilo, why gidya problema eh. Kaya ready sila mo. No? Ari di nagatindog ang ila business sa syudad sang Iloilo. Kagambal sa nagligad to sa management sang Higato Abisiya, jutay ang mga nagakalamatay diriya sa syudad. Kalabanan nara sa probinsya. Probinsya sang Iloilo, Capiz, Antique, kag Aklan. So i-check naton, basip lang nga malabot ta si Governor Joben Miraflores sa nga Aklan para nga makakuha kita sang dugang nga mga impormasyon kag kung ano na ang iya nga apilasyon to sa Interagency Task Force nga halin sa GCQ kung mahimo imoon nga MECQ ang probinsya kang Aklan. Why pa? Garing lang? I see. No, why kasabat? Okay. Sige lang. Tatlo ka rin kang why yung Japon, why tami mo? Sige, Japon na rin, de. Testingan ta. Huh? Yeah? Why? Why? Gusto ta nga ma-check ni. Kay na nakaset na ta interview kay governor kay gusto ya live eh. Gusto ya live. Okay. Utod? Ha? Sige na lang. Wagit sa may nagasabat. Ay, tami mo. Kay na, nagambal na si Governor. Ambal na kay na si Governor nga live lang ang gusto ya. Ti gusto ta, way kaso i-live tayo ay siling tayo record na lang kay basib lang mayara. Ang importante, nga kadtuan si Governor Miraflores, at least na-record ta na. Pero iling niya, gusto ya kuno live, why sa gyapon? No, malim pa, mga 5 minutos na nga tawganay, why Japon? Cinco minutos na nakaligad sa alas 9, padayon kamo nga nagapamate diri sa Iloilo Newsline sa inyo programa Iloilo Night Watch. Palihog lang. Like, share, kag follow sa amon nga Facebook page Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline and click the notification bell for more updates. Graphics, Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. So nanlagid sang Molo Plaza sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyan ni Sir Manny Sanoy.
6 minutos na nakaligad sa alas 9. Yara sa atong linya ang punong barangay sang Kalumpang. Robert Niño kag siyaman ini ang Vice President sang liga kag siyaman na spokesperson. Manager pag isang vaccination sites ni. Multitasking pero daway ginakapoy. Ninyo mayong gabi si Johnny Diaz kag Sweet Imo pod. Mayong gabi dyan, mayong gabi sa Tapalamatisang Iloilo Newsline, kag sa manabutan sa aton nga tingog subong nga gabi. Kumusta ko no ang kapitan sang Kalumpang? Nauro naka-vitamins ni nga daway ginakapoy ay. Matawhay man ta dyan, medyo naka-relax kita, kag natapos man sang temprano ang mga vaccination na schedule rollout naton nga binabantayan. At the same time, maayo man kay systematic kag orderly ang aton nga pagpatuman sa aton nga schedule rollout. Oo. Kapitan, kaina ang isa ka vaccination site daw nagkulang tong ilang vaccine daw dito sa may SM daw damo to nagsinikongkong to. Ngano natabo? Well, balan mo dyan ang aton nga vaccination site sa Mega World, sa SM City, kag sa Icon, second dose ina sang Sinovac. So mapili lang ang aton nga mga second dose vaccines kung diin sila makadto. So ang pinakamalapit kag accessible sa ila amo ang SM City. So dito sila nagdugok kag ang aton nga vaccination site sa Mega World kag sa Icon na lambot na nila ang ilang allocation. So, SM City nagilang ang nag-accommodate sa mga remaining naton nga wala mabakunaan sa ila second dose. Ano natabo sila na naghulat sila to ang mga wala malabutan to sang bakuna ginpaulat tubtob nga nabakunahan hasta maghapon? Well, may ara dito nga mga wala na na-accommodate dyan kay na reach na sang SM City vaccination site ang ilang allocation for that day. So may ara pag tomorrow pwede sila kabalik kay priority man sila Japon para sa second dose ang ilang vaccine sa Sinovac. Kundi tanan nga vaccination sites diri sa syudad may mga manager no amo ning hambal nimo sa nagligad. Why man kamo naka salapo abi nga mayara nga nagdugok nga makabig naton nga may super spreader event nga pareho tublas Las Piñas kaina ba daw naga-prosesyon lang ba sa nga mga kon magsimana sa tabla no dira sa vaccination sites daw ay kamo ka-encounter ni. Well, nakita naton ato dyan ang natabo sa Las Piñas kag pati na sa SM City Lazaro sa Manila ang nagakatabo nga pagpilahay kag pagdinagusok sang aton nga mga pumuluyo para makapabakuna. However, dyan kapasalamat man kita nga diriya sa Iloilo City despite the very fact nga damo nang gusto magpabakuna kag ang aton nga mga backsite manager nga mga kaupod man naton nga mga kapitan na in place na ang systematic, effective kag efficient nga proseso sa vaccination site. Mas malala dito sa Metro Manila compared diriya sa aton sa Iloilo City. Kay posible nga wala ni nila ma-inform no ang mga pumuluyo nga bisan isikyo kay tipwas maumpisang ila isikyo pwede sa gihapon sila maka travel no makasakay slakyan dadi pasahero makakadto sa vaccination site. Basi why nila ini ma-inform ang mga tawo nga unlike diriya sa aton nga ginpabutyag ni Mayor Jared Riña sa interview naton sa nagligad nga bisan tuod nga isikyo pero may ara sa gyapon nga jeep nga pwede nga mag-cater sila pakadto sa bakunahan. Yes, sakto na dyan. Kaysa ina sa mga activity ang vaccination rollout nga exempted sa aton nga ECQ quarantine classification. Kag padayon ina dyan kag hindi ina mahamper basta vaccination rollout ang pag-aisuryahan dyan. So kulang lang guro na sa information dissemination ang ilatong LGU kag yung mga barangay officials unlike diri sa aton kabay pa nga systematic sa gyapon no hasta nga matapos ini.
subong may nagkalabilin pa kita nga bakuna para sa aton nga mga kauturan nga tuyo nga magpabakuna kay total daw damo na gid man ang naga panikasog nga gusto na nga magpabakuna kapitan ninyo, sir. Well, dyan ang aton nabilin nga bakuna subong para sa second dose sa aton nga mga nagpabakuna sang Sinovac. So, ginatapos naton ang second dose ng Sinovac vaccine. Next week, may meeting kita buwas para sa next week nga vaccination schedule rollout. Kabay nga mag-abot na itong mga pangako sa aton national government nga bakuna para diri sa syudad sa Iloilo. So we're ready sa pagplano sa vaccination schedule para sa nasunod nga semana. That is why series of meeting ang aton nga ginaobra para mangin efficient kag effective ang aton nga systematic kag orderly nga vaccination schedule rollout yan. Okay. So amo man lang nang gusto ta nga mabalaan kag kabay pa nga hindi iya matabo diri sa aton natabo to ya sa Ilas Manila. Kapitan ninyo, sir, base may ara ka pa nga palabot sa imo nga mga constituents kag sa mga pumuluyo sang syudad bilang Vice President kag spokesperson sang Liga ng mga Barangay. Hello. Hello, sir. Hello. Kuha na utod. No? I-check ka na utod. Si kapitan ninyo. Nautod ang iyang alinya. Mayo tong kay why di matabo iya sa aton? No? Dito Makumuslas Piñas to, sa Manila to. Sa SM to. Bawga dinugok mo. Abi nila, why na? No? Okay na, ara na. Gapatoy gapila, iba niya dulom-dulom pa. Gapila na. Kaya binila, hindi na sila makapabakuna, kay sikyo na. Gali, way sila kabalo, nga priority man sila sa gyapon. Kaya nakaschedule na sila nga magpabakuna. Ang lain pa to, nga pagdugok to nila, basi kulang pa bakuna. No? Ang iban to, basi lang super spreader pa to. Undi nadalahig astang iban. Amo to masakit. That's why nga ambal to ang national nga pamunuan. Nga kung mahimo, paswab na sila. No? Paswab na sila kay base lang nga positive sa COVID-19. Hindi nga dan pwede niyang mas gathering. Tiya tuya, duk-dukanay na tuya mo. Daw ano man nga may ara nga procession sang Black Nazarene dito sa Manila man. Nautod sikap. Way na gid. Basi nalubat na siya. Way na garing. Lubat na guro. Kapitan, basi lubat ka na. Thank you gid. Thank you na lang. 14 minutos na nakaligad sa alas 9. Salamat sa kay Kapitan Robert Niño. No, sang kalumpang mulo kag siyang spokesperson sang liga kag vice president sang liga ng mga barangay. More power, Iloilo, bringing more to life. Gapangita balakamos sang puro nga buko shake magkato sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake, manamit ang templa, barato ang presyo, kag saburuso katama. Ginagarantiyan namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba. Bangod kemis ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Dibla may ara pagid nga kwan? Kag mayara man Panda. sa Food Panda, kag sa mga Panda Pro users, naka 25% discount man sa gyapon. Sa mga riders na doon sa Food Panda, kag sa Grab, no? Thank you so much sa pag-monitor man dire. Salamat gid sa inyong hatag man sa mga impormasyon dire sa Iloilo Newsline. Sa taga City Hall mayong gabi sa mga pulis naton sa ICPO, IPPO sa Campo Delgado, kag dira man sa Guimaras,
ng mga pulis naton. Mayong gabi hasta sa Aklan, Capiz, Antique, kag Negros Occidental. Thank you so much. Good evening man kay Nunoy Art Cartel Jr. Oo, dugay-dugay ay pabati ta nga to nga interview ni siya. Parte sa municipal ordinance to blang pag-regulate sa nga mga matunog nga sound. Oo. Yan, nami gito, timing gid sa opening sang klase. Mayari di sa city, may ordinansa, galing hindi Wala ka mo lang to may kapan. ka-komprehensibo. Oo. Komprehensibong sa ila, ang nasilingta na. Kaya hasta to yung pagsinggit sang iloy sa bata yung puli! Kung makibo to yung mga naga-online, pwede ka to yung madakop, masaway ka to. Timayo na mamultahan gali ka. eh. Oo. Hindi ka pa sayang nga singgit to. Kapin pa, dason magalinaway ka mo. Tondo mo! Lin ka! Tumayo Hindi eh. ka makapayaw to. Mayo gid. Hindi ba kibot nami. estudyante kung ga-report basi kibot lang lagol pila may gasinggit eh. Nan. Mambala man ang maestra ano na. Waya. Why timong galing nagsanay na to? Amo tong manami. So, dugay-dugay pabati tayo na. I-check na to nanay ang report ni Danny Villases. Si Danny Villases na? Okay. Kay gapangayogid sa nga para makapahuway sana timprano. Ang gobernador sang Guimaras nagpagwa sang order nga nagadumili ni sa mga foreign nationals nga magkadto sa mga tourist destination sa probinsya sang Guimaras. Sa bagay, manami man kay nag-double digit na sa bungo ang Guimaras ang mga na-infect sa COVID-19. Check tang report ni Danny Villases. Dan, palihog standby. Dan, dali lang gidan. May just in report kita, may breaking news. Subong, ara na, bago lang gid ni. Sumulod. Iloilo Newsline Flash Report. Sweet. Just in Laguna, Iloilo City, Cagayan de Oro to be placed under ECQ starting Friday, August 6 until August 15 by Presidential Spokesperson Harry Roque. Meanwhile, Cavite, Lucena City, Rizal, and Iloilo Province will be placed under MECQ from August 6 to August 15, while in Batangas and Quezon will be placed under GCQ with heightened restrictions from August 6 to August 15. Akla niya. Wala na butang? Silinggi na to sa taga DOH to. Gamat saka to sa province aton di ganubo. Tapos isikyo kita pabiling kita sa isikyo. Kasi belong nisa sa Iloilo Province. Iloilo City daw. Iloilo Newsline Flash Report. Okay. So isikyo Japon. Ang Iloilo City hasta sa Agosto 15. Agosto 15. Ang probinsya nga bagay nato sa interview ni Action John Paul sa taga DOH, amatama itong ilagasaka naman to, ang mga na-infect sila, im-ECQ sila, alin sa ECQ, im-ECQ sila. Ay, nga mo ni man. No? Kita di ganubo, way nang labot sien, ECQ kita sa gyapon. I-check na nato ang report ni Danny Villases. Dan, pasensya gid kay breaking news to eh. Dan, go ahead Dan. Yes, dyan, no? So, ang pasiya siling pagpanaog gabi, no? Sa HQ sa Iloilo City. According to kay Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz sa Nueva Valencia, sa Manila nakapagid sang
pag wala mo nabi, nga daw makatag isang epekto man sa bayan sang revenue, pinagid, ang pagpatikang sa mga tourist destination sa amon sa province of Guimaras. So, luwas pag-isina dyan sa mga Vice Mayor Paul de la Cruz nga nagapatiman siyang sa madaling panahon madula man ini kag magabalik sa normal ang amon dring operations pinigid sa mga tourist destination sa Bugos nga province of Guimaras kag pinigid sa Banwa sa Lubalinsa nga muni nagkabig nga sentro sang turismo sa Bugos nga probinsya. Now, naging mono sa aton si Vice Mayor Paul de la Cruz na si Governor Samuel Gumarin nagpapanaong sa ito sa isang executive order, no? Luway lang itugid ma-specify ko nung number nga ining EO akon ang executive order nag-ban anay temporaryo sa pakadto abis ng pila ka mga foreign tourists. Kasi kita foreign tourists outside the province of Guimaras na magpadulong sa mga tourist destination para sa mga beaches o din po sa abing mga spots, no? So, umuinig yes din papanaog according sa kay Vice Mayor Paul de la Cruz. Pero kung siguro kung wala abin nga lambot ining pag-ibig sa amon sa aton abi laban-laban na left sa ini, no? Kag posible man nga mga back to normal, no? So sa liwat nakasagit sa halit pero nagapati man, no, ang Vice Mayor labi na si Mayor Galila at man sang damlad pa nga piangtan man na napiktuan man pugulaon man siya nga magabalik sa normal kag operate na base ang isakto, no? Ang normal man nga mga tourist destination sa amon sa province of Guimaras. So, sabihin ko na dyan, yes. Yes, Dan. Go ahead, Dan. Go ahead. Okay. Go ahead, Dan. Oh, Go Dan. ahead. Okay Go na. ahead. Sige. So, muna, no? So, nag-strike daliwat na nag-contact sa kay Mayor Galila, pero hindi kita na palaro nga nag-contact siya. Pero, nagdamdag pa, mo nga ito munang yagin na pasahan sa aton nga so din na piktuan gid kahit siyempre ang isa dress ang tabig man nga makatag sa dako nga bulig sa amon din nga mga pulyo, no, labi na sa Libanisa amon mga tourist destination. Pag naman ko ta si Vice Mayor Paul de la Cruz kung pilade ka percent, no, o nga kung ibisa percentage, no, kung ang nabuhin abi tungkol sa isang pamilya si daw isa makapulong pero ganun taon niya may mga alat nakugid ang alat sa bayan niya sa turismo sabi na sa Banwa sa Libanisa. So nagapatid sa hindi na magdugay the left man ini ni Governor ang ining executive order ka mga back to normal kami diya sa province of Guimaras sabi na sa bayan niya sa Banwa sa Libanisa, no? Dyan. By the way, Jan. Yes, Dan. Go ahead, Dan. Dan? Hello? Utod siya? Okay. Ilanggi kay nautod si Danny Villases. Tawagan naton liwat anay. Okay na? Ara na? Okay na utod ang iyang linya, may drop off ang iyang tawag. Okay, Dan? Go ahead, Dan. Oo. Okay, sige. By the way, yun, kagabi, kundi gabi ito at naging broadcaster ang pag-ulamang nag-publish ngayon ko dyan ang sabla. No? Allow me, kaman may kugulit gabi ma-report ang exception, no? Yung report na ang mga rules and regulations Dan? sa mga labag sinisa ang mga ordinansya. Dan? Pero wala sa grade ma-yan. Oo, don't worry, kaya ara na sa aton nga interview sa kay SB member Art Cartel. I-play Ay, ko. isang ko lang dyan, no? Ini balang Article 4 sa exemption balang. White na yung report sa gabi.
Kaya mangkot lang kung ano ang institutions. Kasi ako ang reportan sa niya ang ordinance na nag-sa Siroto series of 2021 ang Oo. mga pagpatuman sini ang pina kag ang dapat di noon sang natungdan abi na sa mga individuals kag sa mga sound system na operators. Pero naman kutlang kung wala may exemptions, no? May ari diri dyan, no? Kung alaw mo sa ako, no? Na basahon Oo. sa ang exemptions sa Article 4 as ini nga ordinance at least may idiyaman, no? Ato siya matapramati sabi nga sa ako niya sa bayan sa province of Guimaras. Kag by the way, no? Hindi pa ini bilog na province, ha? Naman kutlang kung balay bilog na probinsya. Hindi pa ini bilog na probinsya, kundi ini lamang niya sa bayan sa Bonavista pa lang ang ginahambal ko mula mo ini sa municipality of Bonavista nga ginaaprubahan na kag deklara na ini ako patuban na sa labing madaling panahon, no? So yari ang Article 4 sa exemption, okay, ibasahan ko ni sa Article 4 sa Section 4 ng ining ordinance sa not apply, no? Hindi pwede apply sa mga operations and videoke and karaoke business establishment provided, no, na ining establishment has an existing and effective soundproofing device that maintain noise at tolerable level. Kuslingon nga ang inang establishmento tungkol kapanigyan sa sound system, pwede sila mag-operate sila pasalang nga sila may soundproof kung tawagon tabla kay mo kabuda sa soundproof kay hindi makatublag sa emosyon ng mga tingod o sa mandira, no, sa bayan niya sa ini nga ordinansa. Okay. Ang pangadua, ang volume of sound devices are adjusted in such way being hindi makasorbo sa mga nagatuon sa labalay kag sa mga estudyante. Tubos lingon nga exempted ka, no? Exempted ka kasi ang ordinansa kung ang volume sa mga sound devices adjust mo sa hindi bala na makadisorbo. Sila lang sa ang mga makabati. pulian. Yes. Ang number 2, no? So, sa number 3, pagod sa exemption, ang customer, baka karon mabutang ko na kung sound system ko, bisa bandera din nga mga okasyon, ang nabutang din sa number 3, section 4, sa article 4, ang customer are not allowed to adjust the volume of the sound devices once the devices are adjusted to a volume that cannot disturb children from their children. Kasi lingon dyan nga, yung mga customer, hindi kayo allow iyang mag-adjust ng volume. Ang ina ng mga volume, ng mga sound devices, mayroon na gina-adjust. Nakasiting na. Pagit sining ordinansa. Oo. So, hindi na pwede. Oo. Kung itosobrahan mo pala karon, ikaw nga tag-iyas ng sound system, may sarabton ka. Kag, of course, mag-multa ka na o server ng pamulta lebo siya mo sang sininga ordinansa. Kag, ang letter B, sa sining number 3, any public construction niya, pwede ba niya, simple ba niya, any public construction projects to prevent damage to person to property during floods, windstorm, or other property to the threatening emergency construction to repair the public utility agencies and construction. Puslingon, yabi may mga ginaobra pila kung naiya sa gobyerno, mga construction projects, hindi ba malikawan nila ng pag-crear sang gahod o walang mga abit pwede exempted kasi nga ordinansa pag ang literacy official police and armed forces of the Philippines, mga fire trucks nabi, ambulances, mga respondents sa vehicles, while using the terrain, kung nag-terrain na blast, those informants of their official of duties na hindi na pwede, exempted mo na, no? Kung may pasakalabi na mga pulis na, mga batari, nga usarabit ang mga sirista, o ano mga bagay nga mag-aot, exempted din na. Ang literally, ang private vehicles being used for emergency purposes. Kung may kabi nga sakyan, nga usar bala for emergency, nga
imo na di pa busanahon ang namutang salakyan, exempted man na, no? Pwede na yan. Kag, if any vehicle allowed to use terrain, bill, horn, whistle, or similar gadget under the provision of the agencies under naman sa PD number 96. Lastly, sound producing devices used by the municipal government, barangay, and the government agencies when used for official announcement and for emergencies. Na makaklaro, no? Kung ang sabi di ka usa ka na sa sining bagay, di nga mag-out sa iya sa gobyerno, sa mga prante, Mga mga public address announcement, system nila. mapalawag ka na sa umani, pwede na yan, no? In case of emergencies. So, ginabasa ko lang ni Jan, no? Yes, pagkatigin, basa ko ang hindi pwede, no? Ang mga rules and regulations under sining ordinance, pag may namangkot lang kung dala may mga restrictions. So, muli nga ako nga ginalawag sa buong Okay. ang tungkol bahay niya sa exemptions dyan. Okay. So, for the obra, ito nga mga latest yun tayo, kaya na makontak si Mayor, kaya na pwede Sige lang, Dan. kay busy Dan. man si Yes, dyan. Oh, Kaya dyan. don't worry, kay nalabot ko si Mayor, ginambalya si SB Cartel lang. Ari na nakastandby ng iyang recorded interview, Dan. Thank you, Dan. Okay, sige. So, mula ko sa inyo mga news, information, kaya ako nang pasamatan sila, you know. Kaya, di ba ni Bahay, ang bahay niya sa Journal Visayas, patamyaw lang, kay Jing dira, kay Jojo, mga staff dira ni Giovanni Bahay sa Journal Visayas. Dali Villases, sa Maras ng Ita para sa Iloilo Newsline. Thank you so much sa report ni Danny Villasis nagikan sa Guimaras. Ipabatita sa inyo nga ato na interview kay SB member Arthur Art Cartel sa Buena Vista, Guimaras. Nga siya ini ang proponent sa ordinansa kag siya man ang ginambalaan ni Mayor nga magpa-interview lang kay T. Welver siya kay siya ang nagdihon sa ordinansa mo. Yari si SB member Arthur Art Cartel. So far, so good. So, at least na tapos na gimana publication regarding this ordinance. That an ordinance, I mean, an ordinance, the use and operations of sound system, video interrupt equipments, other sound producing devices, and any act or nuisances that may affect the home educational setting of student in the municipality of Buena Vista, province of Guimaras. So that is the title of our ordinance nga operative na siya kay at least according to the local government code of 1991, after 5 days after posting the publication as provided in Section 59 of the Public House Bill 160, na-accomplish na ang 5 days. So, implementable na niya Johnny. So, I'm very happy na the action of our members of the Sanggunian of Municipality of Buena Vista will finish this ordinance. Oo. So, karon kay implementar na ina. Simpo ang may ara nga gintukod na kamo nga masambal na ton task force nga maga-implementar sa sina nga ordinansa SB member Cartel. Under the Section 5 creation of Task Force Committee, nung dyan the chairperson was Pan Mayor, Vice Chairperson sa Gunyang Bayan Member, Chair Committee on Games and Amusement, and the members sa Gunyang Bayan, ang Committee on Education, rin na sa may kompleto, Liga President, Municipal Health Officer, duly designated representative, Municipal Treasurer, or designated representative, Municipal Legal Officer, Chief of Police, Buena Vista, DepEd, District Supervisor 1 and 2, Parent Teachers Association, Federation President,
Supreme Pupil Government Federation President, Supreme Student Government Federation President, again, Guimaras State College Student President, and SK Federation President nung dyan eh. Oh. So, mo inis lang ang mga members sa task force. Oo. Oo. Oo, ang inang ordinansa para nang sa Buena Vista, no? So daw may plano kuno ang bilog na probinsya nga i-adapt ang imong ordinance. To na. I think according to the Vice Governor Jan Edward Gando, it is said that the adoption of this ordinance kaya ma-create sa pangkabilugan sa probinsya sa Guimaras. I think this is one of the major concerns na probinsya mo man kay damo reklamo nga I think sa mga estudyante na nagatuon sa sulod pa lang nila. So in part ni siya sa ordinansa nga i-implement nila. Oo, so mas maayo ini kaga nakabutang gali sa ordinance nga bisan magsinggit ka lang sa katupad mo sa balay sa mga kabataan mo kag may nagatuon hindi gali pwede na. Hindi pwede sa kay disturbo violation according sa ordinance. Disturbo tama oo. Oo. So I think ma-break klase naman mo. Oo, kag manuka break klase na timing gid ini SB member art cartel nga pag-implementar. Oo, importante din nga ma-proteksyon ang tatong mga estudyante kaya think na mas kiskado mabudlay ang pagtuon sa online study. Sa module nila nga dapat ka-concentrate gid sa pagtuon nila. Kung may disturbo daw nagkakadula ang ilang memorya na makadisturbo sa ilang pagtuon. Kagkapin pa mga motorsiklo lang mga magahod pag muffler. So dala man na di siya, hindi bla? Dala na di siya, nung journey dala na di siya. I-specify na nila kay I think ang si Populis may copy na ni and barangay tanod, barangay official, tagang passport tilat, ma-orient na ni according sa implementation of our chief executive na mahatag ini isang advice na implementable ng ordinansa. Inibigan siya namon anong gani. Oo. Ang first offense gani, kung inali nga madakpan, pila gani ang iya nga penalty? Ang first offense, any person found violating the provision of this ordinance shall be penalized by 500 peso only. Oo. 500 peso. Siya. Oo. Dason ng second offense, kung namo man Ang siya second offense, bumabaya, a fine of 500 pesos, 1,500 pesos, or imprisonment of 30 days, or both fine and imprisonment at the discretion of the court. Oo. So ang sa fine lang siya, hindi ba siya mapriso? Hindi pa siya. Oo. Fine na sa 500, okay na. Oo. Kay, I think na one of the provision na lingutang dire na magbayad na sa Oo. wala naman problema. Sa second offense dira, nga may pwede na sa mapailan kaso korte. Kag depende sa korte kung anong iyang nga discretion. Discretion of the court. Depende na sa korte kung ano ang Penalty. patong sa IAF o penalty. Oo, pwede man Kung community sige lang. service niya o kung serbisyuhan niya, no? I think ang community service daw wala na siya ginrebukan Wala na. kay wala na gindola na kay this day contradict of the law bla sa ginpa nila. Oo. Kay karon kung may community service pa, may isip pa sa kung ano bayad sa kung community service sa. Oo. So ginisa na lang para wala na sang duro rekobikos, bayad na lang sa para nga wala na problema sa first offense. Oo. So ang third offense siya mo na masakit-sakit daw dako-dako na. O ang third offense, fine of pina-imprisonment na ni. Oo. Na third offense, subsequent offense, a fine of 2,500 peso or imprisonment of 6 months or both fine and imprisonment at the discretion of the court. So, ang muna siyang masakit. Tanan na SB member art cartel, ang ining ordinansa naiko na ni sa mga barangay kag naiko naman sa ilang mga constituents. Oh, I think if you have a pass an ordinance, so may harap na siya ng public hearing,
Tapos may committee hearing, committee meeting, undergo na sa mga processing to pass this ordinance, damo na nga maproseso para nga mabalaan na nila. Oo. So, muna nga na-finalize na nga ordinance. Okay. So, may baluan na isang barangay tanan. Oo. Kaya na, paano niya mo na public hearing na siya. Okay, ba sila may aramam bali ay lipat ko sa mo sini. Oo. Kung lipat-lipat Oo. yan na niya sala. Kay amon Oo, yan na. na ordinance nga na-aprobahan. Karote na nimo, lagi na ni saya mo. Oo. So mas mayo ini SB member Art Cartel at least aprobado na i-implementar na ang ining ordinansa kag timing man sa opening sang klase. Correct. Nung Jani, kay this is one of the important to the student for the opening of classes this coming September. Mm. So, mapano niya siya, ma-implementar na gini. Oo. Muna ni mo operation, kita kan makahatag na niya sa protection sa atong mga estudyante. Okay. SB member Cartel, madamo nga salamat kag ngayong gabi. Thank you, Jimmy. Thank you. Okay. Si SB member Arthur Art Cartel sang Buena Vista, Guimaras. So ordinansa na, no, layi na para da sa taga Buena Vista. May plano ang provincial government nga i-adapt ni para sa bilog nga probinsya sang Guimaras. Mayad ini, no? Pabor ini sa mga manunudlo, sa mga estudyante, hasta sa senior citizens. Kag sa mga ginikanan man nga na nagahuran man no? Kag para man lang nga matapna ng iban, hasta ng iban pamuyayaw, bad words, no? Gasinggitan si ilakbatan, wais lakbalo, nga may mga naga-online classes, daw sa wala lang sa ila, no? Matiyag nila daw sila lang ang mga tao abi diras barangay. Nami ni siya nga ordinansa. At least daw mambal naton nga halins babaw astas dalom na kagot yagid na nakuha yagid ang tanan. 43 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. Good evening kay Ferds Rubin, kay Agnes Guiñas, kay Doc Sonia Galion. Si Doc Galion, gaba pa. Oo. Doc, Ay. daw okay, Doc. No, may development, Doc. Sa 400, 100 na, Doc. Thank you so much, Doc. Doc Lorely Sirilan, maayong gabi man. Kay Rana Amaba, kay Ilan Robert Romero, kay Bebs Villanueva, Mary Joy Castiva, Tony Bonifacio, Jomel Siwagan, kay Mary Grace Gonzalez Salido, Ellie Danoy, kag Romel Santa Ana and Josie Lagman. Kaya Kag sa liw- ni Joseph Jong Silis sa Napolcom. Mayong gabi man kag sa mga staff sang Napolcom, mayong gabi sa inyong atanan. Kag sa liwat, please like, share, kag follow sa amon Facebook page, Iloilo Newsline, kag Guimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Naka-standby sa linya nga atong koneksyon live and direct sa probinsya sang Antique. Ang mga border restriction to, tama ko no stricto, ang muna isang panawag nga quarantine control points, no? Quarantine control points. Check na to na report ni partner Roming Antonio, palihog standby. Partner Roming, mayong gabi. Okay, mayong gabi partner Johnny. Diri sa Antique ginapatuman man ang municipality border restriction. Kung baga partner Johnny, antes ka magsulod sa pila ka banwa, Oo. diri sa Antique, halin ka sa ibang banwa, kinanglan magpakita ka gitanay sang travel pass. Oh, Nga ginisyo sa pass, imo open sini space. nga banwa. No. Antes ka makakuha sang travel pass sa isa kung gabiin ka nga banwa, kinanglan ma-certify
issue ang barangay sang certificate na ikaw hindi PUM, hindi PUI. Kag tapos daron mo sa Municipal Health Office, kag ang Municipal Health Officer magahatag naman sang clearance na pwede ikaw maka-travel. Kag ginapamangkot kung ano ang imo sini nga tinutuyo sa sangka banwa, kung ano ang tuyo sa imo travel. Kag ang municipal IETF o kung ang Municipal Disaster Risk Reduction Office sa banwa, amo naman nagatao sang travel pass na imo kinanglanon agud igapakita sa mga checkpoint kada banwa. Kag gina-restrict karon ang pagpadulong sa probinsya sa Aklan. Kung hindi tuman ka importante ang pagpadulong sa Aklan, waay gina-allow sa border sang Antique. Kung ang imo travel hindi tuman ka importante parehas abi sa pagpa-hospital, kag amuman ang pagpabulong pagagto sa doktor sa Kalibo. Luwas amo sina nga marasones kung may iban nga rason nga magapakaklan ikaw, ina-advisean ikaw sa checkpoint nga hindi lamang magkadto sa aklan. Bangod man sa saka nga kaso kang COVID sa probinsya si Aklan. Sa piyak na bahin, partner dyan dyan sa Antique, pareha sa Metro Manila, may mga panic man dugya sa Antique. May ara man na nagpanic diri sa Antique, pareha sa Manila, bla. May super spreader event to, Ming. Delikado. To may ara man da super spreader event? Nagpanic ibang gusto magpa-vaccine. Damo na pamangkot, ura na kuan way na dinaguso. Vaccination center. Why nagdinaguso? Ura dinaguso sa mga vaccination centers kay may mga banwa diri nga sige pa vaccination centers kinatuobos ang andang bilin nga vaccine nga may mga allocation sa kada banwa kung waay pa maubos ang ila vaccine ginatuobos. Pero may ibang banwa na ubos na niya pila kadlaw ang ila allocation nga vaccine, waay naman subong vaccination. That's why nga may ibang nga banwa nga waay partner wala sa vaccination. Nangod pa vaccination. Yes, Ming. Hello. Go ahead, Ming. Go ahead, Ming. Nami signal mo. Wala partner sa vaccination, waay man siyang nagpugak na tao sa vaccination centers kay iban tapos ng vaccination nila sa nabilin nga available nila nga vaccines. Pero dire sa iban nga banwa like Kulasi, Tibiao, amuman ang Bugasong, although nga may vaccination, waay man nagpugak ang tao. Ang mula garing may iba nga pamangkot, bangin nga managalagaw, mga text nga kung hindi, kuno makapabaksin, hindi makaobra, hindi palinan sa obra, hindi makagawa. Kaya mo na nga iban nagpanik, idman, pinagi sa pagpamangkot. Meng, ang ina nga agaw ko istorya si Mong, ina nga nagwa nga mga balita, piki na, fake news na, yan nakapagwang duli. Ambot sino nga kamkaman, sinong tunto nga nagpalapta na? Amo gani, iban nakangkonsansa nga i-confirm dyan sa Barbasa gani, na naglapta aga pang balita nga mapapaksin kita kay hindi kita kagwa kuno hindi kita makapabaksin. Ang iban niya, bangod nga ang involved yang pagwa na nila, kunura wala sila yung bakunahan, di sila kagwa. So, nagpinsar man sila mapabaksin.
Di Mayo gani kaysa barbasa kay inawa ay vaccination natabo kay ligad adlaw ginubos na nilang ila sini nga allocation ng mga vaccine mga kabyanan. So fake news daw ikog lang ini ang natabo sa tiki sa fake news nga ginpalapta hungod dito sa may Metro Manila, pero sa gyapon nakangkon gyapon sang panik ang mga tao. Sa tiyak na bahin, partner dyan sa Banwasang San Remio, umpisa subong adlaw, waay sang natabo nga pagkuha sang purpis ining pantawid pamilya bla. Ay manti kung magtagtaganay pantawid pamilya partner o kung tagtaganay purpis, tanan gawa nga banwa dyan sa Antique, durungan ra nga panagtag ng purpis. Oo eh. Ang iban nga banwa, like Tibiao kay na sa Antique, grabe tao paggugok kay nagtagtaganay sila sa barangay San Francisco Sur. Tibiao, grabe tao. Tibangod nga sa San Emilio iya, damo kaso sang COVID, mga 50 active cases sa banwa, gin-prepare sa mayor kasi Margarito Mission na ipospon anay ang tagtaganay sang purpose. May iban nga banwa nga nagpanagtag amula ragaring na break ang social distancing mga kabyanan. Siyempre damo taho nagagrinutok mo. Pero ang iban nagpapospon. Ang San Jose waay, ang Sibalom waay, San Remio waay, ang iban sa sur nga bayan sa Antique ang waay nagpanagtag. Pero ang halin naman iya sa Lawaan, padulong sa norte, na makabanwahanan, nagpanagtag iya sang purpose sa subong nga adlaw. Sa dugang pagin nga report, bugo na lang report, partner, sa 28 ka barangay kang San Jose, 24. Bali, 4 na lang bilin, ang waay ginpedalom sa granular lockdown bangod man sa pagsaka sang kaso kang COVID sa capital town sa Antique ang banwa sang San Jose. Amo diyang mga Meng, babalota lang ikaw bago lang nagwa ang quarantine classification sang syudad. Abi mo no? August 6 hasta 15. Amo gani. Gusto mong balan? Isikyo kami Japon, Meng. Ate gin-extend gali ka muda. Oo, tiyang province naman niya, nga balgi na sa DOH to sa interview ni Action John Paul. Nga daw nagataas-taas tong ilang numero, diri syudad nga naganubo na gani, tipabiling kami sa Isikyo. Ang province of Iloilo, Isikyo, Meng, from Isikyo to Isikyo. Yung baga, grabe, nagidantos nyo galit, dira. Kagkiyang amon diri sa Antique. Meng? So, basta hindi malipatan tabla ang patay sugato sa lapas daw. Ate. Amon ang problema. Kaya amon diri sa Antique, naghambal ni ILG na gina-consider kami isang national government ang amon diri lang sitwasyon bago sa madasig man pagsaka sa COVID mga kabyanan kinatuan ako kami sa national government kung sa taon ng amon classification status regions may probinsya sang Antique. Ang base sa record sang Department of Health Region 6, dali na lang kami mag-900 ang active cases sang COVID diri sa probinsya sang Antique. Dali na lang kamo makagraduate. Dali na lang Dali na lang kamo makagraduate sa 1,000. Kung COVID nga problema ang bulaan mo pidalya na bakit mayad nga balita ya. Istoryahan ta para karakter bakit mayad balita ya partner. Amo kede. Kaya halong man kami dia kay manti especially ang yan Delta variant la basi kung kung magdamo kami de. Oo, amo ginang balantayan naton. At iban sigalo na lang kita kanya. Oo, ay laban. Pa may ara naman mag-aabot nga
ang ginabantayan pag nato ni ining lambda variant nga Oo. hindi gali kipikto tanan nga ginbakuna ta sini ko na mo ni matabo sa aton. Useless. Lambda na alin na sa Peru. Oo nga nauna nga na-infected tumeng. Ti mas grabe pagid siya kuno ya sa Delta. Ambot ano pagid ang sunod naman niya? Hello, Meng? Anoy? Utod? Bantay mayo. Dahil lang, gid. Mayong gabi kay Manuelita Sibonga, kag kay Antiting, kay Tolando, kay Lenlen, kag kay Manong Boyboy. Ameng. Ti damo nga variant, may Delta, may Alpha, may Beta, di ari naman Lambda. May lang kay way naglambada. Di ko nanda na hindi lang mang alpha umigay base ko branyos na ran. Oo, gani. Oo. Mas baskog pa ni kunoming ang Lambda mo sa Delta. Ti ano pulos to sang pagpabakuna man maginamo sini. Another naman na strain mo. Another naman ano ma-booster na naman. At mabalik naman sa puno na kung lambda variant na karon di mga pikto sa example Pilipinas diri sa aton. So waay naman ning mga bakuna nga ini useless na bakuna kasang American made, sang China made, sang Russian made, kag ano pa na nga klase made nga klase vaccine useless na ini. Tiyo kay grabe pa ni kuno kontra sa Delta. Suno sana amo na basahan dimeng nga una nga infection to nga na-infect abe sang sining Lambda didto sa Peru. Di mayo lang kung hindi ni maglapta kagabay pa nga mapagaran kung sa mga punungan ming mapunungan dason nimo bla nga hindi makalusot, no? Ang problema daw ano kasigurado kita hindi jarak lusot ay kauna to nagambal man di uit nga may restriction na may travel ban na kita nga gina-imponer Bagay. sa mga punktod hindi sulod lagya ang para hindi sulod lagya ang Delta variant igo tana pila kadlaw lang ura pasanda ka impose kang restriction bigdar galit ng virus. Nakasulod niya gali una pasaya gali. Di kinahanglan halong na lang kita ni mga muyo na lang kita ni Ming mag-inamo sini. Kabay pa no nga ang ginahambal ni President Duterte nga makapatindog man kita diri sa ngaton nga makaproduce man la sang mga vaccine no nga hindi ta magsalig na sa iban nga pungsod kabay patani nga matigayon ni at least kung ninali gin man nga mayara nga variant o strain may kuhaan ta dason sa nga bulong ming hindi ta magpailo-ilo to sa iban nga pungson, di ba? At yan muna improve ta aton diri nga abilidad sa pag-develop man sa vaccine. Ay kung ano gidman matabo sa urihi, di sigida talagi madapatan ang mga problema kada kapinta kung maka-invento tapos una kang para sa Lambda variant ini at least hindi tapos maubos sa partner. Oo. Di ang lambda ni butangan mo na lang gani sa between B kad di lambada gigwa ya sa ulihin ni sa aton ngunali makalusot di sa aton kabay pang hindi lang. Ate mo gani wala tatakbotwa sa original nga problema ng virus niya may another mutation kag lambda naman abot kag ginabantayan tas buong ining Delta variant kabay pa maubos problema sa virus ni mga kabenansarin tapos kinuubuhi ta kung sinong nasa Ginoo na lang gid. Amo gid Sige Meng, thank you so much. Sige, thank you partner mo diyang report talin sa Antiki ako ni Instrumento ko nag-report para sa Iloilo Newsline. In punto las 10 singiton tanalane report nila sa ngaton nga koneksyon nagikan sa probinsya sang Iloilo, Ruel Arbael, paliog standby. Ay Ruel Arbael, paliog ko.
Well, please come in. Maya dayad gid nga gabi, Sir Johnny, kag dahil sweet doon kag sa aton sining mga viewers and followers nga nagatutok sa aton diri sa Iloilo Newsline. Maya dayad gid nga gabi sa inyo tanan. Yari na nga aton sining nga balita nga madulong nga gikan diri sa probinsya sa nga Iloilo. Kung sa din Sir Johnny, no, dira sa Banwasa nga Niway, nadakpan ng isa naman ka wanted person in person of Rode Herbas, no, 42 anyos, nga residente sang barangay Kipot, Haniway, Iloilo. Kagini siya ang wanted sa kaso nga 3 counts of sa pagbayular, no, sa Republic Act 9262 o kunining Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Kag natigayon gid ni siya nga matiklo sang Haniway PNP sa pagpanguna ni Police Major Eliazar Climacosa. Kagupod man sini ang Maritime Police Station nga gipangunahan ni Police Senior Master Sergeant Palomar. Kag subong man pod man ang Regional Mobile Force Battalion 6 nga ginpangunahan ni Police Captain Romuel Miras. Kag ginserbino ang arestuaran sa sini nga suspitsado nga pirmado ni Judge Gemalin Faunelio Tarol sa presiding judge sang branch 72 sang RTC 6 dira sa Banwasa nga Haniway, Iloilo. Kag may girekomendar man ang korte, no, sa sini nga temporaryo nga sini nga kailwayan nga 72,000 pesos no nga piyansa para sa sini nga temporaryo nga kailwayan. Samtang dira naman sa Banwasa nga Lambunaw, Iloilo, nakatigayon nga pagdakop ang Lambunaw PNP kahapon, no. Tatlo ini ka mga wanted person ang ila sini nga natiklo. Una diri si Lolito Lego, no, 21 anyos, nga residente sa barangay Bagungbong, Lambunaw, Iloilo. Kagay ni siya ang wanted, no, sa kaso sini nga theft, no, kung pagpangawat. Kag may 10,000 pesos, no, nga girekomendar ang korte para sa sini nga temporaryo nga kailwayan. Samtang isa man ka wanted person nga nagaingalan kay Niel Losaria, 23 anyos, nga residente man sa barangay Tubungan, Lambunaw, Iloilo. Kag ang iya sini nga kaso anti-carnapping, no. Kag may girekomendar sini ang korte, no, nga ining arrest warrant niya nga pirmado ni Judge Gemalin Faunelio Tarol, 200,000, no, ang recommended bail, no, para sa sini nga temporary liberty. Kag isa katapusan sini nga wanted person nga nadakpan sa Lambunaw PNP kahapon ining si Gilbert Lavilla, no, 53 anyos, kag residente sang barangay Kabatangan, Lambunaw, Iloilo. Kung sa diyan ang iya sini nga kaso, no, murder, no. Kag ang iya sini nga arrest warrant pirmado man ni Judge Gemalin Faunelio Tarol sang branch 76 sang RTC 6, presiding judge, no, dira sang branch 76 dira sa Niway, Iloilo, no. Kag wala sang piyansa, no, kung girekomendar ang korte para sa temporaryo sini nga kalwayan ni Gilbert Lavilla. Kag dira, no, sa Banwasa nga istansya Iloilo, isa man sini ka wanted person ang nadakpan, no, sang aton sini nga kapulisan. Kag ining suspitsado, no, ngalan kay Girly Arisgado o kunar Girly Arisgado, no, alias Inday. Kag ang iya sini nga kaso is frustrated homicide. Kag ang arrest warrant, no, pirmado ni Judge Oscar Leo Sancho Villena sang branch 66 sang RTC 6 Barotac Viejo, no. Kagang iya sini nga piyansa, no, recommended bail sang korte para sa iya sini temporaryo nga kilwayan 72,000 pesos, no. Kag katapusan sini nga wanted person nga nadakpan diri sa probinsya sang Iloilo kahapon, Sir Johnny, dira sa Banwasang Maasin, no, nga kung sa din nadakpan man ini nga suspitsado agin kilala kay Virgil Lorque, 42 anyos, nga residente sang barangay Toyan Est, Maasin, Iloilo. Nga kung sa din natigayon ini siyang madakpan sang Maasin PNP sa pagpanguna ni Police Major Fernan Limbungan. Kag upod man sang kapulisano dira sa Banwasang Maasin. Kag ang iya sini nga kaso sang suspitsado nga ini direct assault, no. Kag ang arrest warrant nga ginpirmahan ni Carmela o ni Judge Carmela May Farol Malyada Tunggiya, ang presiding judge sang MCTC, no, sa dira sa Kabatuan, Maasin, Iloilo. Sa dugang naton sa nga balita, Sir Johnny, no, isa ka stabbing incident nagtatabo dira kahapon, no, kon kagabi dira sa Banwasang Sara, Iloilo, nga kon sa diin tigayon nga o kon nabunan, no, ining biktima nga si Lamsin Patricio, 39 anyos, nga residente, no, sang Sitio JC Village, Barangay Aspera dira sa Banwasang Sara. Ang mga suspitsado ginkilala kanday Armando Arcel Jr. kag Senior, no, kag subong man si Ario Arcel
Michael, no? Ini sila sa na residente, no, sang barangay Aspira dira sa banwasang Sara, Iloilo. Nga kung sa din ginangkat, no, sang sining mga suspisado ining biktima sa iya sining balay kag natigayon, no, nga mabunan ning nasambit sining biktima. Sa dugang nato nga balita, no, dira sa banwasang istansya ang sunog, no, may nagluntad nga sunog kagabi mga alas 11 na ni kagabi dira sa sulod, no, sang public market dira sa barangay Poblacion Zone 2 sa banwasang istansya Iloilo kag na fire out na ning nasunog, no, pasado alas 12 na sang kagahon kagina sang aga kag natupok gino ang duwa ka stall, no, kono stores, no, dira sa sulod sang nasambit sini nga public market dira sa banwasang istansya kag mga light materials, no, ubos gid kag totally burn, no, ang 8 sini ka stall dira sa sulod sang istansya public market, no, kag ginatansya sang Bureau of Fire nga more or less, no, 1 million, no, ang cost of damage sang nasambit sini nga sunog dira sa banwasang istansya o kon dira sa istansya public market dira sa barangay Poblacion 2 Zone 2 istansya Iloilo. So mo itong madulong naton nga balita, Sir Janino, nga gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Sa gyapon ini si Roel Arbael para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Roel Arbael aton koneksyon nagikan sa probinsya sang Iloilo. More power Iloilo, bringing more to life. Isingit ko lang, no? Asa nagligad nga si Mana, ginhold up di ang GNT Express sa pututan, 1.7 million, 3 mga suspects. Dito kay Inas sa Bacolod, may ginhold up man tong store, ginkarnap pang duwak salakyan, ginpangbilin sa barangay 25, kag mandalagan, no? Sa syudad sang Bacolod, suspect 3 ka mga tao. So ginatanaw ni mga pulis naton, no, kung may ara nga relasyon ang natabo sa Bacolod sa syudad sang Iloilo. CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa barangay Bagakay, Cagacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Sa liwat, CL Diaz Poultry Supply. Sa mga nagapamangkot kung paano magpa-ads o kung magpa-commercial, text lang kamo ka magpakilala sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. O kung mag-chat ka mo sa messenger sang Iloilo Newsline. Good evening, kag salamat gid sa pagpamati kay Hazel Calataro, Precious Cabalonga, kay Gemma Cabalonga, kay Tokadoy, kay Kagawad Melanie Regacho Cabalonga, kag kay Kagawad Amin. Kag sa liwat, paliog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page, Iloilo Newsline, kag Gimeras Newsline. Hamayong gabi man kay Dayan si Kinya nga tagpalamati sang Gimeras Newsline. Salamat gina pagpamati ha. Kay Ma'am Dayan. Oo. Kag paliog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Kag sa mga doktor da nga nagatanaw, mga kopdana ni Doc Sonia Galion na doktor, no? Salamat gid Doc. No, thank you gid sa inyo nga tanan. Sa kay Orly Cabalfin, kay Sir Vernon Cabalfin. Ay gingging kanto so tariduna kag sa iya nga mga classmates mayong gabi kay Sir Nards mayong gabi man. Kag sa iban pa naton nga mga listeners kag mga viewers sa iban nga pungsod. Thank you so much. Ang aton nga update sa COVID ara na sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Pasan nyo lang da palihog.
Gina, singitan ni kay Yomer Marcial nakakuha sang bronze. Samtang si Paalam, silver na to, mag-go for gold siya. No? Kabay pa. Another history sang Pilipinas. Oo. So, kabay pa nga makuha nato ng another gold. Wala na kita sa tinyon sa ato nga pagpangalagad sa tanan nga mga listeners kag mga viewers. Thank you so much. Opdanay naman kita buwas. Kabay pa nga okay lang kita tanan. Kaluoyan kita sa mahal nga makaako. O bayan kita tanan-tanan. Sa aton nga pag ginawi. Sa aton nga pag pangabuhi. Kabay pa ubayanan kita. Saliwat, God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag Mayong gabi, Pilipinas.